nagapadayon ang pyroclastic density current ukon ang ginatawag nga uson sa babasang Bulkan Mayon sa Albay. Samtang nga nagapabili ng status ni sa Alert Level 3. Ang pyroclastic density current amo ang madasig kag delikado nga pag-ilig sa mga volcanic material. Kaanga isang bato kagabo nga may simpon nga mainit nga gas. Nagailig ini sa bulkan sa kada sigon nga 1 kilometros kada oras. Sa gabi, mas kit-an ang nagabaga nga mga bato samtang nga nagailig ini panaog sa bulkan. Sa aga naman, makita ng aso halin sa pyroclastic density current samtang nga nagaalburuto ang bulkan. Padayon naman nga nagapanganumdom ang otoridad kagang FIVOX nga ekstrikto nga ginadumilian ang pagsulod sa 6-kilometer radius permanent danger zone o kung PDZ. Ginadumilian man ang paglabay sang aircraft malapit sa baba sang bulkan. Ginapandaman man ang mga residente sang posible nga mga hazard kaangay sang rock falls o kung landslides, amo man ang ballistic fragments, ang lava flow, ang moderate-sized nga explosions, amo man ang posible pag-ilig sang lahar.